Aksyon Radio! Philippine Standard Time, alas 7:03. This sa imo darling igahatag ko ang wala sang limbo nga gugma ko ang imong katapahan. Malighayon nga gabi sa inyo mga kaksyon. Kamusta ka mo sa mga Domingo ni Juan naman kami. Magahalad sa mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sa pagigugma, ambahanon nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon, igahalad sa inyo tagsa kapanimanay paagi sa harana. Harana sa DYEZ, Action Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maalabag Panwa, upod sa ato News Director and at the same time, Production Chief, Action Rex Cantong. Ginaupdan kita sang aton mga haranista karon nga gabi, di tubtub kami alas 9, no? So, abrihin na ang inyo tagsa ka mga bintana. Abrihin naman ang inyo tagsa ka mga ganhaan, pasudla kami bangod amo na kamo paghahalaran sining harana. Ini ang regular host sa harana, Aksyon Alvin Graba. Hindi na naton pagpadugayon pa, harana sa DYEZ Action Radio Bacolod, pagkasuguran ni Alejandro Serbanya sa ambahanon tunog sa Kamingawan. Sa Kamingawan, ikaw hindi punyalasin mo. Kung kubos ang pananaw mo, ayaw isikway ang imunog. Hindi ako magpalubong sa patio, kundi inday dira sa uksaran mo. Sakat kag panaugan kag patuluan sang luha nimo. Di ako magpalubong sa gitan, di inday pisutindog sa duta. Tira mo inday makita ang pagigug mga walay dayon. Galakat ako sa dalan, kasundan ay kanini ugangan. Luha ko dili mapunggan, kamot kay nanay akong bayan. Matuukit man ay galing, ang sugit sing mga tao. Pero lain gid ang hinikanan, lain gid ang mayugangan, pero lain gid ang hinikanan. Ginatam niya ako dahil sa Pamilya Serbanya, sa Brok Margarita, sinong Eli Balicar, kag si,
Rene Pringkes, kasi pariboy makiran. Anang kapamyaw, Alejandro Serbanya, salamat. Salamat gizemo Alejandro Serbanya. Ang bahano nagikan kay Alejandro Serbanya. Menes sa ambahanon Sampaguita. Isang punong kahoy ngalan Sampaguita. Dito ka tumurok sa akong magwerta. Atong bisita ang basin pa may bunga. Wala'y makaipos, sulok kitang duha. Tumabok sa suba nga walay baruto. Nagalumos-lumos ang pobreng kailo. Anhon ko pagtabang pagkulig sa ilo. Kay nahuya ako sa nobya mong bago. Ang nobya mong bago daan kong nasayran. Dilis manggit layo taga diri kita. Dili ko isugid ang iyang ngalan. Kay mahuya ikaw sa tao nga iba. Tumabok sa suba nga walay baruto. Nagalumos-lumos ang pumring kailo. Anhon ko pagtabang pagkulig sa imo. Kay nahuya ako sa nobya mong bago. Ang nobya mong bago daan kong nasayran. Hindi manggit layo taga diri kita. Dili ko isugid ang iyang ngalan. Kay mahuya ako sa tao nga iba. Thank you. Marami ako na banwasang silay. Pamili Carpio, manang Toto, manang Bonjing. O sa Ibi Magalona, Major, Bisayra, kag Villarinya pamili, kag Librando pamili, Sigaton pamili, ang nanamyaw, Moret Jimenez. Thank you, sir. Salamat gizemo Murite Jimenez. Ang ambahano nagikan kay Murit Jimenez, ginadulong sa inyo sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C ginaedukar, ginabalanse, ginapabakod ang aton tagsa ka mga immune system. Ang Mighty C nagatapna sang tanan nga infeksyon sa imo lawas, especially kung may ubo ka, TB, trangkaso, pneumonia, sipon kag ibang pangabalatian. Mighty C sa manami nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Nga man,
kay ang Santon Plus Herbal Capsule. Isa ka herbal food supplement sarang nga makabulig sa imo problema sa kalawasan, especially kung may rayuma ka, no? Ubo o kung heart enlargement, fatty liver, sinusitis kag iban pangabalatian, ang sabat dira Santon Plus Herbal Capsule. Okay, uy, may sabat ha, si Paring Luis, no? Si Paring Luis Galita anay, no? Paring Luis Durado sa ambahanon swerte ko gid bala ini ayhan. Panlitin ako nagapanaran. Imo naging bayan sa mga pagkintay. Nagkalalawa sa diin sumamalapay na ang manamis. Pulong mo nga gindugan sa akong magapahalipay sa pulir sa halipan. Mari ang singsing ko patunay, andurawan mientras buhi kita. Luay ikaw sa imong paglarga na pangalipay sa pulir sa iban. Amoy ko sa karon sa anong hanggang natin. Nabubot ang tugid na pagkapatunon. Andurawan mitras buhi kita. Luhay ikaw sa imong paglarga kag magpangalipay sa pulir sa iban. Bilang isang inikahandumanan ang kanibay nga ato naging saluhan. Talipay na walay katapusan na magpabilin nga handumanan. Lagi sa kanan, kasama ko na si Bibot Pires, kay si Po, alas kulikot ta, kay si Manir, manukan lang liya. Si Jure manukan. Kaya sa dahog, si Paritang Kida, ang nagkapangayo motor, bigo ko. Thank you. Ano ka pa na, Luis Durado. Salamat kinsa mo Paring Luis Durado. Ang ambahan nagikan kay Luis Durado ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang Marina makahilig sa ambahanon matod mo.
likod mo. Akong imong ulungan, mahalon hangtod sa lunganan. Kalipay ang akong ibati, kay bugtong kang bahanti, niining kinabuhi. Way suko ang akong pagtuo, nga matuman ang atong mga damgo. Kay ani ka man niining kiliran, bulawanon ang pagpangga na angkon kuna. Dili magbalhin, pitik ning kasing-kasing. Kung kaligdan mo, ako magpabilin. Saad ko nga walay makababag sa atong pagminalay, akong pinangga. Way sukod ang akong pagtuo, nga matuman ang atong mga damgo. Ay ani ka man niining kiliran, bulawanon ang pagpangga na angkon kuna. Dili magbalhin, pitik ning kasing-kasing. Kung kaligdan mo, ako magpapili. Saad ko nga walay makababag sa atong pagminalay, akong pinangga. Atira sa banwa sang Murcia ginatamyaw ko da sa kunutod nga si Rosario Goncalon. Kag dira pagid sa asyenda tinihaban, mayong gabi lang da sa kay Violeta Montera, sa kay Ryan Navarrete, subong man sa kay Grace kag si Dante Navarrete. Maayong gabi sa inyong atanan. Kag subong man dira sa kay Kapitan Gilaran, mayong gabi sa inyong tanan. Salamat kay Semo Inday Marina Makahilig. Ang ambahanon nagikan kay Marina Makahilig, ginadulong sa inyo.
ikaw lang ang akong mahigugmaon. Ikaw lang ang singgit sang balatya ko. Pirmi nagaantos ang akong tagi-puson. Pagabatunon ka, agud ikaw ang maangkon. Ikaw lang, ginasumpa ko sa imo. Ikaw ang manginakon, kag ako manginimo. Walay kabilinggan, maubos man ang luha ko. Kung kalipayan mo, pag-aantusin ko. Ikaw lang, ikaw kang ako lamang. Bisan ang kalimutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ko sa luyo mo. Pag-aunungan ka, tugtog sano. Ginsimbak ko ikaw, kag agon ginpakamahal. Ang tanan sa akon, sa imo ko gintugyan. Ikaw ginpasulabi, kabuhi ko ginpabayan. Martir na kun martir, mangin akon kalang. Ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ko sa luyo mo. Pag-aunungan ka, tugtog sano. Martir ko nga gugma, ihalad ko. Tira sa barangay Sumag, ang ako nasawa si Nidel Tupas, si Jim Nidel Tupas, ang ako nga umagad si King Sirenyo, kag iyang kabataan, akong mga kaupuhan. Ang akon nga manghod si Nining Tupas, kag si Nunoy Winnie, si Buning, si Joy Joy, si Radi, si Mima, kag si kakalipat ko. Ang tanan nga mga nagabati kag nakilala sa akon, ginatamyat ang kamudra sa RCO, barangay Mansilingan, ginatamyat ang tanan. Si Paraide, si Nora Gaston, ang tanan nga mga taga-purok, ginatamyat ang kamo. Ang nagapanamyaw, Josin Tupas, ang Action Radio Bacolod. Salamat. Salamat gid sa imo. Way gid galubada. Tingog ni parang Jusing Tupas. Uy, good evening, malipayon nga pag-monitor, pagpamati man, of course, kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Thank you good sir, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Uy, madamo pa sa magahalad sang ila mahigugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:28. Life Extension, Vitamin.
Siya namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Inyo programa, aton programa. Still nagapamati ka mo, harana sa DYEZ Action Radio, Bacolod. This time, aton pamatian, Laida Trencio, saan bahanon yanang yuhumo. Yan ang yomo, ang ginsimba ko, anay. Ikaw ang nagpukaw, kayo yung sanghimaya. Sa dogan ko namokad kadang gugmang dalitan kag ang imo nga pagtaliwan ang gugma. Kaysa pagkadalitan sinang imo nga yuhom kaysa dughan ko namokad kadayon. God
Yan ang yomo, ang ginsimba ko, anay. Amo ang nagbuka, tayo yung sanghimaya. Kasadogan ko, nabukad karang gugmang dalitan. Kagang imo nga pagtaliwan ang gugma. Nalaya kaysa pagkadalitan, sinang imo nga yuhon, kag sadukan ko nagkaghadayon. Gabi nga madulong, langit nga magalom, kay mapintas nga dali, sinang Madawing salamat sa atong gitarista nung Losing kag Stuwini. Akon dirang tamyaw sa balay nga ako si esposo Junior Tencio, my good neighbor Alan Kibrar, Mike Alvarado sang Barangay Robles La Castellana, John Canag, Binjon Trencio, kag si Inday Rama, kag si Toto Bibong, si Inday Kuni, kag si Toto Aristi, kag si John Magbanwa, si Inday Ibuni Magbanwa, si Inday Janet sang Barangay Panokoy, ang amon bang palangga nga mapisan nga mga gaobras kay Kapibing, si Inday Lili, kag ang tantanan nga BSW, tanan-tanan ikamo ginatamyaw, kag ang pamilya sa La Castellana, Amar Trencio, Taiko, Mahinay, Espanyola, kag ang Ireliana, kag ang mga Magno, akon pamilya dira tanan, kag ang mga senior citizen sa Barangay Panokoy, kaahay gasongon isla kundi matamyaw, natamyaw ta kamo tanan, kag ang tantanan gid nga nagapamati sa ngarana sang Action Radio, mayong gabi, madamog ing salamat, ang nagapamyaw sa inyo, Laida Trencio, palangga kamo sa ngarana sang Action Radio, mayong gabi sa inyo tanan-tanan, Laida Trencio. Sige, Laida Trencio. Uy, may gabi lang kay Lailani David Nepalar. Shout out ang kuno sa taga-syudad sang Escalante, especially sa Nepalar family. Maria Teresa Hofeleña, good evening. Good evening man, Maria Mila Olivera Dureza Juanzon. Subong man kay Manjo Bermejo, or rather Armejo, good evening. Kuno sila ga-monitor sa Hacienda Binitin, Banwa, sang Borussia. Hulato naman ang pagkanta ni Noel de la Peña kuno. Sige, taga Hacienda Binitin man niya. Marlene Lubaton Ganaden, mayong gabi, salamat. Grace Post, good evening ma'am. And of course, Analisa Lomanog San Semiliano Patricio. Tamyaw niya lang kuno Patricio family. Salamat. And of course, Jonah, Serna, good evening. Okay, this time, gusto sa taga-binitin ko, no? Makanta na si Noel. Ate, sige, arena, Noel de la Peña sa ambahanon, mapinot ang dughan ko.
ang mga kasakit pagana kay hinindugan ko dawalos maribinta bangot sa tung panugan mo ngay mo ginit si puwera mapintas ka galing nga dili mahinang panon maluib ka galing sang tagi puson ang masana kong handong ginbus lang sang kadulong subong sang adlaw sa sidlangan nga ginpula pansinggalon apang may kahigayunan pa nga kita magmalipayon may kahigayunan pa nga malambot kong mga handong igadulot ko sa imo pag-igog mga mainubuson agot liwat nga magbalik ang pagpalangga mo sa akong mapintas ka galing nga dili mahinang panon maluib ka galing sang tagi puson ang masanag kong handong ginbus lang sang kadulong subong sang adlaw sa sidlangan nga ginpula pansinggalon apang may kahigayunan pa nga kita magmalipayon may kahigayunan pa nga malambot kong mga handong igadulot ko sa imo pag-igog mga mainubuson agot liwat nga magbalik ang pagpalangga mo sa akin agot liwat nga magbalik ang pagpalangga mo sa akon. May gabi ka rin sa Don Salvador, no? Tamyawon ta kamo tanan-tanan kay daw may lugar-lugar. May gabi lang kay Nigo Cotilo, kay Bibing, kay Nestor, kay Dudoy, kay Dumi, kay Amikal ina gabi lang dado. Dugay ng patamyayon na lipat ko sa inyong ngalan. Kag sa kay ano kay ang gabi na sa kay ano pag kay Nojimo kay Loreng na ang gabi lang kay Loreng. Sa tanan-tanan na lang sa inyo, mayara ko na lipatan, pasensya, agad sa daso naman kay Dutay. Ayos ato, sige. Si mga mother gamay, Morden, nalipatan niya.
Sige. Areo, si Mick Sanay, no? And Ronilo, Romeo, kay Lope, kay Norioso, kay Itim and Ibanez, no? Kay Katsila, Subuman, kay Rasyo. Okay. Mayong gabi malipayon may pagpamati monitor man na kay Michelle Alipuon, kay Hilmark Legaspi, good evening. Good evening, Angela Liarte Gayondato, on monitor sa Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Ay, Ana Senyoro, good evening. Martin Aliling, good evening man. Salamat. Nona Agravante, on monitor subong gabi. Salamat. Of course, Angela, ay monitor gid sila. Okay, salamat. Salamat, Gid. Areho, pamatian ta naman ang paborito sang taga-barangay Handumanan. Areho, Ruth Gamala sa ambahanon gusto ko ni Usahay. Usahay, nagkadako ako na ikaw o ako nagahigugmay. Ngano dampuhon ko ikaw, dampuhon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay, nagamahay ako, ano na buhay ng kalibutan. Ano itiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo, Usahay, nagkadanggo ako na ikaw ko nagahigugmay. Ngano damgohon ko ikaw, damgohon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay, nagamahay ako, anong nabuhat ning kalibutan. Ano itiyaw-tiyawan ako
tanan, labi na gid sa kay Inday GBG, nga si Bongga Monitor Gid, sa hinabdos ko Julie Bangguanga Villena, sa kay Idna Hinaka sa Stihida, Ilsa Bangguanga sa Kanlandog, Parinipi kag Marie Brenda Lumawag, din kag Milbayang, Pari Moises Willie, sa akon mga amiga Vicky Ramos, kag Tina Vilyuhan. Taliwat may gabi sa inyo tanan. Salamat gid. Okay, salamat gid sa imo Ruth Gamala. Oy, man gabi lang kay Tony and Aida sa Kasalingan Village. Of course, Norberto and Sonia Venares, Linda Beber, Tesing Delmo, and of course kay Panoy. Renel kag Limuel sa Zone 2, Handumanan. Good evening, Marlene Lobaton Ganaden. At amiyaw niya lang ko dong, iyang nanay si Lolita Pateño Lobaton sa Talisay City. Nagalantaw ko no siya, live dito mismo sa Davao City. Okay, salamat. Salamat, Jade. Oy, Virgie Olpinda, monitor lang ko no siya. Ayos, salamat. Kag tamiyaw niya lang si Telma Euhico, Linda Bibing, kag Jennifer Hormigos, mentor gid, no? Kag gahulat man namon ang amon amiga si Rosita Villaruel. O, dugay-dugay. Ara na siya. O, sige. Antes kay Rosita Villaruel, ariho. Paborito sa barangay Singkang Airport, Rodrica Liti sa ambahanon, naunsa ba ang dughan ko? Tamiyaw na ko sila si John o si Nako
O si Kano, ang ginatamyan ako, akong migo ginako si Sam. Ang nakapanamyaw, Rodrigo Lete sa Action Radio, Bacolod. Salamat, kid. Rodrigo Leyte. Oy, Vin, good evening. Liog Bitamyaw sa La Carlota City. Pamilya Martin, kag Coronica. Thank you, kid. From Kagaway, Mitoy, Aquino. And, nag-monitor man si Nunoy Manggubat, at ginatamyaw niya taga Granada, si Nora Ferrer, and of course kay paring Narsing Ferrer. Good evening man kay Marlene Bildred Lagoy, Annalyn Parungpon, Gisoy, Gisan, Dudoy, Mesel. Damo gid ka salamat. Salamat gid paring Nonoy Manggubat, okay? Damo gid ka monitor sa bunga. Salamat gid. Of course kay Baby Gregorio Yulong. Ginatamyaw niya ang si Tatay Dolfo, Nanay Jutay, kagang husband ko si Hipli, sang poblasyon Don Salvador Benedicto. Salamat gid. And of course kay Sir Bill Clinton, good evening. Tamyaw niya lang sa barangay E. Lopez, no? Si Tita Hasmin Galagati and Tito Lado Galagati. Okay, kagay Tita Fe, mayo nga pagharana sa akin. Salamat Bill Clinton, okay? May ka-request na kidabi. Arina ho. Rosita Villaruel sa Ambahanon, sa Lacuba. Kung sa imong gugma, ako ang
tagi ginatamnay ko ng ako mga apo. Sinisa kag si Jatiya Mindoon. Kag subong man sa may sukat Muntinlupa, si Bibi, si Ricardo, si Silen, si Siri, kag si Camille. Kag subong man sa may Montalban, Rizal, si Gaga, si Crisel, kag si Robilin. Kag ginapaibalo ko lang akong mga pamilya sa Cadiz. Sa may barangay Tinampaan, ginapaibalo ko lang nga ang akon apo nga si RR na matbay. Kag sa Domingo, sa Pitadi City, ang iyong lubong, si RR nga ako na po nga bata ni Bibi, ang nagapahibalo si Tiya ni Inday. Okay, salamat gid sa imo. Inday Rosita Villaruel. May gabi lang kay Jason de la Cruz. And of course, kay Joel Avancenia. Good evening. And of course, may gabi lang kay Mila Olivera Durresa Hanson, no? Yos, aragali siya. Subong ka monitor, no? salamat, kid. And, din niyo man siya man. And kay Telma Ihiko, salamat, kid. Ana Senyor, good evening. Sir Teddy Tokiere Senior, good evening. Monitor gid sila. Subong gabi. Tamyaw naman kay Danilo Lerasan, Santa Loca, kagasubong man kay Sinaida, yos, request handumanan. Okay, salamat, gid. Ayos, si Hanson Aragali, subong sa Sydney, Australia. Ayos, salamat, gid. Biko ara sa mga Amerika. Oy, standby madamo pa sa magahalad sang ila may gugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Mga kaaksyon sa ikatatlo ng gahugnas ang inyong programa, aton programa. Still nagapamati ka mo. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Uy, good evening lang kay Councilor Agripino Butsoy Alvarez. On monitor siya. Salamat, Butsoy Alvarez. No? This time, ato na pamatian ang bahanon nagikan kay Inday Karing Toledo. Matamis kung may magpaubos. Saktak ng magsudya ang palad, matamis kanunay ang magpaubos. Ang ganti og bayad ning luha ko, maoy langit nung damgo sa akong kakubo. Ang gumag sakiton o katahan, sa hilom mo hilak lang itaon. Magpailob lamang bisan sa kasakit, ang langit na buot nga akong magpaubos. Kung sa kapulihay makawangrang, kaanugon sa akong mga pag-anto. Ang ganti o bayad ning luha ko, maoy langit nung damgo sa akong kakubo. Kung sa kapulihay makawanglang, kaanugon sa akong mga pag-antol. Ang ganti o bayad ning luha ko, maoy langit nung damgo sa akong kakubos. Ginatamiyaw ko dira sa Malabon, Metro Manila, si Carmela Toledo, kag si Juju Cruz. Kag dira sa Sabi, si Nita Abanid, kag si Jo Abanid. Ginatamiyaw ko man si Linda, kag si Marcial Kambunga.
si Pili Kursiga kag si Arroyo. Kag dira sa buwanan ginatamyaw ko si Kagawad Rene Brinques kag si Margarita Brinques subong man si Tiang kag si Tiong ang nagatamyaw si Karing Toledo. Thank you. Salamat kasi mo Inday Karing Toledo. Shoutout lang gariya sa Murcia, Josephine Cabillaran, subong man si Danilo kag si Sasarabia, ginatamyaw ko man no? Si George Misaira, kag sa Talisay si Jomel. Okay, nagapamati gid sila subong. Okay, salamat gid. Uy, may gabi salamat gid sa kay Kagawad o former Kagawad Virginia Hilado, no? Virginia Hilado sang Bago City. Okay? And of course, good evening man kay Madam Margarita Brinques. Sa upod sa iya kabataan, si Josie, si Marita, si Juan, Sonia, Neta, Marina, si Roque, kay Rene, of course, kay Madam Alma and Jay, kay Madi, and of course, si Sir Ayan. Good evening. Okay? Salamat, gid. And this time, aton pamatian, magandang gabi po, bayan! Winnie Pautan. Ikaw ang nagsaad, ako tulungan mo. Naglaon ako, naputli ang gugma mo. Anay sang uli, nakakita ka na ibago. Kinkalimtan mo ang pangako mo. Gintaligdan mo ako. Mag-aantos ako, naglaon gid ang gugma ko. Ang pangako sa dugang mo. Sa hinali natula daw aso ang kalipay kasakitin balaylo. Wala ka na
Dila sa barangay Kaduwaan sila kay Indepol, kasubong sa kay Mama, sa kay Niding Bautista, kasubuman sa kay Elsie Tumbukon, kasubuman sa kay Francis Tumbukon, sa kay Noel, kasubuman sa kay Lando Trinidad. Magandang gabi po. Bayan? Bano. Salamat. Salamat kasi mo, paring Winnie Pautan may ka-request diriyo. Chacha, waray-waray, may araman Chacha Carmelita. Areo, pamatian ta. Emma Cabalida. Kalaoy neng kabos kong ka, ingkang karon. Ugadogan lonsay, kasakitan ginabalos ning alaon. Utsakahen tangan akong kabos. Nasayad kapadi ay sa paghigugma. Sama ingon ka na kung nagilak. Nung ako sa mata, doghan ko'y lamos na. O sa kalit, imo akong aging kalikdan. Ug ang tanan balonon ko sa loob nga nang. Ug sa dogan lonsay, kasakitan ginabalas ning alaon. Ug sa kahentangan akong kabos. Ginagamyaw ko dasi. Daman siya no, salamat gen nga ginabaklan ko ninyo pulong, gitagaan ko ni mo para pamilite. Thank you gen, daman siya no, Yunor, ang iyang asawa nga nurse, kag si Isabet, si Taknoy, kag si Bambe, si Maoy, kag si... Hindi na lang ang iba nila lang matamyaon kay ko sa oras. Salamat gid sa inyo. Okay, salamat. Salamat gid sa imo Inday Emma Cabalida. Oy, Doña Jasmine Calagate on monitor subong nga gabi. And of course, kinatamyaw niya ang iyang mga kabataan. Sinday Corazon, Nancy, LC, Sharon, Vinky, si Ami, si Amor, oy, ang iya Juniora, kag Junior man ni Parilado, si Carmen, kag si Leonard. Okay, good evening man. Kay Sapunay family, kay Domingo and Jose. Oy, Magno family, kay Karak, kay Corazon, kay Ronilo, kag kasubong man kay Vivian. On monitor sila subong nga gabi. Okay, thank you gid. Oh, sabat ni paring Lusing Piscadero sa ambahanon, ako ang namunit. Ako ang namunit sa pambansang gugman. Ang akong napaong madamong litra. Barotogin sakyan sa supliusa. Laot sa pusupis, laot sa pusupis, ang bukagyan niya. Laot sa pusupis, ang iyagin agyan. Ang suplis
tanan. Ang papel na puti akong ginlayagan. Kamot ko kag lapis, amo ang bansalan. Wala isang sirti ang akong pagpamuni. Taw-taw lang at taw-taw, wala isang nagkumi. Wala isang sirti, baruto ko bumalik. Nagisi ang layag, nabalik ang tarik. Magtinaw ang bubon, mas labi na ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang dimpol mo enday nga makain ila. Nagbihag, nagbihag, sining hunahuna. Ang mga dalaga kung imo tuyun, na nagakulok hindi nga dili magbatong. Umabot na gani yatong pamatanon. Puwak na galagpok, puwak na galagpok. Kag nagapanagitlong. Sa barangay Abona si Madam Margarita Brinquis, mayang pagpamati kay kagawad rin ni Brinquis, kay Ma'am Alma, diri pa si Katabla Suntre, sa kay Pari Tony Bernal, Mari Flor, mayang pagpamati si Ino Datanan, mga taga-talisay. No? Salamat kasi mo, paring Lusing Piscadero. Action Alvin, good evening. Gaginutok na kami diriyo sa pagpamati sa harana sa Handumanan. Tatay Ben Prestosa, good evening. And of course, kay Pare Willie Minuevo, sang Vista Alegre. Request kami, Lawis-Wis Kawayan. O, sige. May-ari pa diriyang tamyaw ko lang ako na amiga Frida Abad sang Barangay 39, nagapanamayaw Sonia Baira sang Rosal Tukuling 4407. Okay, from 3005 tamyaw ko lang kay Roy De Los Santos sa Barangay Batuan San Enrique. Ayos, salamat gid. Ara pagid are kuno sila sa Purok 1 Barangay Nagasi La Carlota, Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Katinoy, Esther kag Carlos de los Santos. Madamong salamat. 3005. May sabat si Maring Biol Piscadero sa Ambahanon, Mabugnaw ang talon.
sarmag, dumdumag sarmag, dumduma sunto sa imo. Sa diin ka na bala o hinigugma ko. Sa diin ka na bala o binalangga ko. Dugay ng adlaw ang pagpangita ko. Mapatay ang lawas, mapatay ang lawas sa sunto sa imo. Mabugnaw ang talon kung kahapunanon. Ang silak sang adlaw nga hindi kitaon. Ugalas ang kahoy kun hangin-hanginon. Ginabilang, kulang isa mo kayuhon. Tumangga ka sa langit, kagtapon mo ako. Patulo iluhain ang kurason ko. Hindi pagtaga isang kaino-ino. Magpinsarmag, dumdumag, dumdumasunto sa imo. Sa diin ka na balaw, hinigugma ko. Sa diin ka na balaw, binalangga ko. Dugay na nga adlaw ang pagpangita ko. Mapatay si lawas, mapatay si lawas sa sunto sa imo. Adra kali sa katabla mayang gabi lang da sa tanan-tanan nga pamati, espesyally sa kay Pari Inoy Drilon, kay Mari Alma Drilon, kag sa kay Judith mayang gabi lang nga pagpamati, kag sa abuanan sa kay Madam Margarita Brinkis, Rini Brinkis, kay Marilinda Parcon mayang gabi mar payo kag gidaha, kag sa kumiboy sa kay Gasmin Galagati, Parilado Galagati, Chrysler Aranyas, Sharon Aranyas, kay Maria Irene Arabis. May gabi kami pagbati sa inyo. Okay, thank you, Gid. Mariviol Piscadero, damo-damo pa request. May request nga martir, may request nga churchin, may harap pa, don't go away. Oh, damo pag isang request. Hindi natin mabasa, amat-amat lang natin. Lantaon ta pag itang ibang nga request, no? Pero ang inyong mga request, ina, tanan, dugay-dugay. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:34. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo,
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
programa. Still nagapamati ka mo harana sa Diway Easy Action Radio Bacolod. Hambal ni Star Mayo, request ko nga gahibi ka inday. Ambot, way ko kabalo. Naryo, sa request ni Maria Faye Gose, Martir. Si paring Winnie Bautan and of course paring Lusing Piscadero. Abi mo lang na may request si Francis Tambukon, Don't Go Away.
ina, hambal ni Kapitan Marlo Rastica, ho. Daw madumduman ta sang hubin-hubin. Pakita. Sakto na, Kapitan Marlo Rastica. Request niya, Churchin. Ayos. Okay. And of course, good evening, by the way, kay Sir Dading kagasubong man kay Luz Villarma. Tatay Galo Tuding, good evening. Oy, request man ho ni mag-asawa ay okay. O si Sir Binyo Villarma kagasubong man kay Dalma Villarma, ang request man nila ho, Churchin. O sige, pamatian tabi. Churchin. On the lead, si Paring Will Pautan, and of course with Paring Lusing Piscadero. Hambal ni April Ursabia, tamyaw ko lang family Mallorca and Ursabia family sa Masbate. And nagalantaw ko siya from Malolos, Bulacan. Kapalakpakit si Ana Senyoro, hambal man ni Grace Fos Kanabi, pamatian nga mga instrumental na bulong ang akon kahidlaw dira. Ay, about tuod na. Ayos ate, sige. Salamat gid. And sa request naman ni Nora kag Narsing Ferrer. Masaot man upod sinunoy manggubat.
masaot man kuno sila, gusto nila ang harana sa salamat gid sa harana, no? Pero ari pagid sa harana, gusto nila sa harana cha-cha. Pero lain, cha-cha waray-waray. Good evening kay Carbs Perez. Okay, may request pa diriyo. Kung magluwas sa Chacha Waray-Waray, may ari pa diriyo, Chacha Lambada. Chacha Lambada. Ano ni lambada ni man? Ha? Paano ni man? Paano ganin lambada ni Chacha Lambada? May lambada pa. Ari pa kinang request ang taga Lambihod. Simple laman ang request. Tango! Ati, waswasi. Okay, paagi sa tango, temporaryo kami magkapaalam. No? Sa pangalan ni Station Manager Marlona
di maala magbanwa, of course, upod sa ato news director and at the same time production chief action Rex Cantong. Madamo nga salamat sa inyo amon pinalangga nga mga tagpalamati. Maghibati ay naman kita sa Madason nga Domingo. Ini ang inyong aksyon. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.